Mabaskog ang pagtupa sang ulan subong mga kapuso. Gani hibaloon naton ang pinakaulihi nga lakat sang panahon. Upod kay Pag-asa Iloilo weather forecaster John Michael Jongon. Mayong hapon sa tanan, yaring latest update sa panahon sining adlaw Miyerkules, December 2, 2020. Sa subong may ara kita gina-monitor nga low pressure area as of 10 a.m. Uli nga nakitaan 105 kilometers east-northeast sang Katarman Northern Samar. Samtang tail end sang frontal system ang padayon nga nag-aapekto sa eastern section sang Northern and Central Luzon. Kaga amihan naman or northeast monsoon ang mag-aapekto sa mga nabili na bahin sang Northern kag Central Luzon. Subong ang bilog nga Visayas dala ni sang low pressure area, may ara kita sang magalumon na kalangitan, may mga chances ni sang light to moderate and at times heavy rains kung may mga thunderstorms. Angin subong sa Western Visayas may kasarangan gikan na amihan na sidlangan, may kasarangan man yung mga pagbalod sa kadagatan except lang kung may mga thunderstorms. Antad sang temperatura subong sa bilog nga Western Visayas 26 to 31 degrees Celsius. Ang aton nga adlaw magasilak alas 5:53 buwas aga kag magatunod alas 5:25 buwas nga kasisidmon. Gikan diri sa Pag-asa Iloilo, John Michael Jongon, mayong hapon.